Day! Makabaton pa kamo sang nananaysari nga papremyo kabilang ang cash prizes. Gani mag-message na kag mag-intra hasta sa Pebrero 12 lang ang pagbasa sang inyo istorya. K5 Mix and Match February 15, 2026. Intra na mga ka-K5! Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako menstruation. Wala na ako makabatsyag sang sakit. Mighty C, mabaka sa mga butika. Masakitan dyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas sarungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing. Luto na! Ang labahan. Nakasampay na! Ang uniform ko. Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matilong na dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio
Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag naglumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion nagpagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag Klinika Spore Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Elope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, 6:09 sa aga. Oras kinatulong sang The Power Trio, DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Across the land, across the seas, and across the nation, you are listening to the dominant radio station in the country. This is K5 News FM, ang kampiyon sa balita, kampiyon sa serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Kap K5 Ted Aujero Francia. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning News Cast. Huwebes, Febrero ka-12, 2026. Naguntat ng ulan sa siyudad sang Iloilo, 24 degrees Celsius ang temperature. Sa sining oras, mabatian kita live sa radyo, makita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Kada aga, Ted Aujero Francia. Ted Aujero Francia. Sa headlines, kinadulong sa kaalawan sang klinika DTX 500. DTX 500 nagatap na sang cancer, hypertension kag diabetes. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidant. Top story of the day. Top story of the day. Pilipinas ginhambalan ang China nga mangin matinahuron kag professional. Sa balita lokal, anti-epal ordinance sa siyudad sang Iloilo pasado na. Controversial nga si District Engineer Roy Pacanan kinre-assign sa regional office. Sa balita regional, dalagita ginhubog kag himuslan sang negosyante sa siyudad sang Bacolod. Sa K5 Network News, birth control ordinance para sa mga sapat approved na sa siyudad sang Dumaguete. Sa balita nasyonal, Senador Robin Padilla gintawag nga mahuyang ang mga kabataan subong. Kampo ni Anay Presidente Rodrigo Duterte kag prosecution gilpasugtan sang ICC nga magdugang sang ebidensya. Balita international, mass shooting sa Canada nagpatay sa madamo nga tawo. Balita sa negosyo, industriya sang lubi, labi nga pasangkaron sang gobyerno. Balita sa hinampang sa basketball, Gilas Pilipinas target ang napulok adlaw nga paghanas para sa second window sang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Balitang entertainment, Cyril Manabat magabida sa pelikula nga 18th Rose. Sa balitang extra special, sapat kag tawo mahimo na nga ilubong nga magkaupod sa Brazil. Lasay 13 na sa aga, Sir Dan Lapatha Calvo, kay Ma'am Celine Supi Calvo, kay Ma'am Terry Grace Calvo, and Sir Alan Calvo sa Barangay Maribuyong, Duanyas, Iloilo. Nagapanaliti manong Dan, magpangapi ka mo dira DTX Premium Coffee. Ma'am Laura Sumagaysay, House Life treating you right now. Ma'am Rose Kabanga Limbagi, sa Rose Kalanaan sa Guasang Centennial Townhomes, katunog-tunog sang radyo niya, oh. Gayum-yuhom si Ma'am Rose Kabanga Limbagi. Sa managapamahaw dira, ipadalundo ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Ma'am Beth Edarlia, Sir George Jocampo sa Atlantic Ocean, Ma'am Christine Buhat Cardose sa Italia, Ma'am Maricel Casiple, Totong Labiogo ni Misho Tahala, Helmer Felicidario Julio Parcon, and Sir Jomari Bayuran sa Tipak Laohoy, Pastor Bobby Riman Mamimi, Round Park Mendoza sa Anoring Sara Mendoza Store, Jesse Garvilles, Ma'am Merlinda Vilete, Mami Asun Pineda, Ma'am Rosemary Agramon, pangapena DTX Coffee Mix. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics.
Ginpahanumdom sa Pilipinas sa Chinese diplomat sa Manila nga mangin matinahuron angot sa issues sang South China Sea. Suno kay Department of Foreign Affairs spokesperson Rogelio Villanueva, may katungdanan ang mga embahada nga magsabat sa mga issue apang dapat inihimuon sa kalmado kag professional nga pamaagi kag may respeto sa kada pungsod. Padayon nga ginapahayag sang China nga ila ang halos 90% sang South China Sea, lakip ng mga lugar nga nag-overlap sa territorial waters sa Pilipinas kay iban pa nga pungsod sa Asia. Gintawag naman sa Pilipinas ang parte sang dagat nga malapit sa iya teritoryo bilang West Philippine Sea. Ang Pilipinas, Vietnam, Malaysia, Brunei, China kag Taiwan may mga claim sa among nga kadagatan nga ginakilala bilang isa ka importante nga rota sa negosyo kag ginakabig nga may madamo nga manggad sa kadagatan kag posible nga manggaranon sa langis kag mineral. Ginahangkat sa Pilipinas ang pag-angkon sang China sa South China Sea kag ginhingyo nga tagon ang pagpanag-iya sang teritoryo sa pila ka ginakopar nga mga isla sa idalom sang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Nagdaog ang Pilipinas sa kaso apang wala ginbaton sang China ang decision. Las 6:10 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bayo. Kung ginatrang kaso ka Sir Nonito Sombong, Sir Julio Abelarde Medina, Manong Boy Beramin, RV Chris Caceres, magtumar na sang D3 Bayo. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, ang balita ginadulong sang DTX 500. Pasado na sa first reading ang anti-EPAL ordinance nga gidadoso ni Iloilo City Councilor Jose Maria de la Llana sa regular session sang City Council. Suno sa ordinansa, gidadumilian ang pag-display, pagbutang kag paggamit sang pangalan, litrato kag logo sang politiko sa tanan nga city kag barangay funded projects, programa, serbisyo kag iban pa nga proyekto sang syudad. Ginpahayag ni de la Llana nga ang pagdoso sini nga ordinansa timely kag relevant, ilabi na nga nagpagwa sang memorandum circular ang Department of the Interior and Local Government o DILG angot sa anti-EPAL policy. Dugang pa sang konsyal, ampes pa man nagpagwa ang DILG sang memorandum, dugay na niya ini nga ginadoso sa konseyo. Gani luyag man sang konsyal, kay patuman nga hindi lang ang government projects ang maprotektaran, kundi pati na ang personal nga contribution sang politiko kag hindi na dapat gamiton bilang rason sa pagbutang sang ilang retrato ukon pangalan. Las 6:17 sa aga, oras dulong sang DTX Premium Coffee. Sa imo nga pagpamahaw sa sining oras, Sir William Zapanta, Sir Christopher Piape, Sir Ruben Brillantes, kay Renz Brillantes, magpangape DTX Premium Coffee. Ginklaro sang Iloilo City Budget Office nga ang pagkuha sang loan sang Iloilo City Government hindi makaapekto sa pagsukot sang taxes kag fees sang syudad. Suno kay City Budget Officer Viminale Capulso, ang taxes kag fees sang city government mayara sang standard nga ginatuman kag hindi ini basta-basta mapasaka bangod lamang sa mga loans sang local government. Ginehemplo ni Capulso ang Real Property Tax o kon RPT sang syudad nga may ginsunod man nga standard. Ginpatag man ni Capulso nga ang ginahimo nga pagtaas ini hindi bangod sa loan kundi bangod sa 18 ka tuig nga wala nagtaas ang RPT o kon Real Property Tax, rason nga ginausisa na ini sang Commission on Audit o kon COA. Dugang paniya nga ampes pa man ginsuguran ang loan, ginbantayan na sang Iloilo City Treasurer's Office ang parte sang collection nga ipain para sa pagbayad sang utang. Ini hindi pagkuhaon gikan sa future fees sang syudad. Ginpahayag pa ni Capulso nga mayara sang 2.5 billion pesos nga standing loan ang city government kag kapin 200 million pesos ang ginapain kada tuig para sa pagbayad sang utang. Nahibaluan man nga base sa iyapahayag ang isa ka local government unit o kon LGU pwede maggamit ang tubtub 27% sang annual budget sini para sa pagbayad sang utang, apang sa Iloilo City 5.04% lang sang annual budget ang ginagamit sa pagbayad sang loans. Las 6:19 sa aga, oras kinadulong sang Mighty Sea. Gin-reassign na sa Office of the Director sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 si Engineer Roy Pacanan, epekto'y bro kahapon, Pebrero 11. Si Pacanan ang anay officer in charge sang Iloilo City District Engineering Office base sa memorandum nga
panaog gikan sa Office of the Secretary nga si Vivencio Bringas Dizon inibangod man sa 2025 Omnibus Rules on Appointment and Other Human Resource Actions sa liing ginakulang pag-abot sa supervisory experience para sa posisyon nga District Engineer si Roy Pacanan. Nagserbi si Pacanan sa Iloilo City District Engineering Office sa sulod sang masobra 2 ka tuig sumugod Agosto 2023. Las 6:20 sa aga, oras kinatulong sang The Power Trio, DTX 500, Mighty C, kag D3 Bayo. Ginakabalakan ni Mayor Raisa Chu ang pag-assign kay Iloilo District Engineering Office Engineer Roy Pacanan sa DPWH Regional Office 6. Suno kay Chu, ginpabutsag sini ang pag-assign kay Pacanan sa among gihapon nga riyon ang hindi masabat ang isyu sang publiko bangod yara gihapon siya sa Western Visayas sa lugar nga may jurisdiction sa Iloilo City kag may yara gihapon sang impluwensya kag poder. Ginpayag sang alkalde nga para sa accountability kag pagbalik sang salig sang publiko dapat madula si Pacanan sa riyon 6. Nagapanawagan ng alkalde kay DPWH Secretary Vivencio Bringas Dizon nga i-reassign si Pacanan sa iban nga riyon kag nagalaong man nga qualified kag competent ang ibulos bilang head sang ICDEU. Ginpabutsag man sang alkalde ang iyapagpasalamat kay Secretary Dizon sa pagpagwa sang relief order kay Pacanan. Las 6:21 sa aga, anay Senate President Franklin Magtunaw Drilon nagapanawagan sa ombudsman nga imbestigaran ang anomalya sa flood control projects sa syudad sang Iloilo. Jenny Kaoyonan sa report. Sa Office of the Ombudsman nga imbestigaran ang mga maanomalya nga flood control project sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office o kun ekdeyo DPWH. Suno kay Drilon nga mayara sang kapin 1.4 billion pesos nga balor sang flood control projects diri sa Iloilo City pang wala ini sa may nakita bisan isa. Dugang pa sa natungdan nga ang tanan nga mga proyekto diri nga ginimplementar sa syudad sang Iloilo wala sa may mas mataas pa sa 1.4 billion pesos nga balor sang proyekto. Luyag man sa anay senador nga iprioridad ang pag-imbestiga sa nasambit nga mga proyekto. Nahibaluan nga base sa datos ng Department of Public Works and Highways ukon DPWH, mayara sang 22 ka mga proyekto ang sa idalom sa Iloilo City District Engineering Office sumalin sa tuig 2024 tubtub 2025. Because of the questionable infrastructures that I see around here. And here, I call on the Ombudsman to hasten the investigation of the flood control projects here in the city. If I recall correctly, these projects total about 1.4 billion for the city district alone. And I don't see anything to justify that. But so I'm asking the Ombudsman Rimulya, to give priority to the investigation. Report na gikan sa Iloilo City inis ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo K5 News. Ang ining balita. Las 6:23 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang D3 Bayo. Kung ginatrangkaso ka Sir Frank Constantinopla, Tristan Wayat Gulay, Sir Eduardo Ignacio, Calb Sobritodo, Rose Libuna Los Angeles, magtumar na sang D3 Bayo. Nakabaton sang mataas nga satisfaction rating gikan sa mga kliyente ang Philippine Health Insurance Corporation on PhilHealth Western Visayas nga yara sa 99.38%. Sunod kay PhilHealth Region 6 Acting Vice President Lazaro Larry Pangke Tabsing, tinutuyo nila ang madasig, patas, kag masaligan nga pagserbisyo sa registered members sa Western Visayas. Naibaloan nga mandate sang PhilHealth nga magpatuman sang universal health coverage kag magpasiguro sang accessible health care para sa mga pumuluyo. Las 6:24 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy, mag Mighty C. Liwat nga nakuha sang Iloilo City Police Office akon ICPO ang kampyonato sa Police Regional Office 6 Enhanced Managing Police Operations sa ikaduwa nga tinion. Ang kadalagan ginpangunahan ni ICPO Officer in Charge Police Colonel Wilbert Parilla
Kabayan ng event sa 7 program ni Chief PNP General Jose Melencio Nartates Jr. sa liin sa Enhanced Managing Police Operations. Gina-evaluate ang tanan nga units. Gindayaw kagin pasalamatan naman ni Parilla ang personnel kag staff sang Iloilo City Police Office sa dedication nga ilagin pakita subong man ang suporta sang Iloilo City Government, Iloilo City Emergency Response Team, Iloilo City Forensic Unit, partner agency, stakeholders kag sang komunidad. Madumduman nga overall champion man ang ICPO sa first EMPO. Enhanced Managing Police Operations Challenge Sabtong Nobyembre 2025 sa idalom sa ang liderato ni Anay City Director Police Colonel Kim Panisa Ligada. Las 6:25 sa aga, oras kinatulong sang DTX 500. Parang normal ang imong blood pressure, Ma'am Jane Ruego Mallorca, Sir Judan Montalvo Sumaribos, Sir Dolsky Ocampo Dalisay, Sir Dan Calvo, Sir Gino Sumagaysay, magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Suspect nga nagtiro sa mag-asawa sa Santo Rosario, Ahoy, Iloilo, ni Kusamteng nga taga Barotac Nuevo, nagpalagyo na sa Gimaras. Reggie Di Mayo sa report. Ginapatihan nga yara na sa Buenavista Gimaras ang isa ka negosyante sang isda nga ginatudlo suspect sa pagtiro sa mag-asawa sa Barangay Santo Rosario, Ahoy, Iloilo sang aga sang Martes, Pebrero 10 nga nagresulta sa kamatayon sang bana kag pagkapilas sang asawa. Ini ang ginpahayag ni Police Staff Sergeant Noel Di Malinaw, investigador sang Ahoy Municipal Police Station sa interview sang K5 News FM Sara. Suno kay Di Malinaw, antis natabo ang pagtiro, nagkadto ang suspect sa balay sang mag-asawa nga caretaker sang punungan sakay sang iya motorsiklo agud magsukot kun tani isang nabilin nga utang sang mga ini nga ginabanta nagalabot pa sa kapin 500,000 pesos. Nag-istoryahan ay pa ang mga ini kun sa diin ginpakapihan pa sang mag-asawa ang suspect tubtub nga may nabatian na lang nga 5 kasunod-sunod nga lupok sang pusil ang witness nga nagapuyo man sa ilang nga compound. Nahibaluan nga madugay na nga nagautang ang mag-asawa sa suspect nga isa ka negosyante sang isda nga taga Barangay Salihid, Barotac Nuevo, Iloilo nga may pwesto sa Banati kag Anilaw para sa kapital sang ila bubod sang isda. Nagabayad man ang mag-asawa kada hawas sang isda kag kun kaisa direkta nga nagakadto sa lugar sang suspect agud magbayad. Sa pihak nga bahin nakita sa CCTV footage sa cruising bayang sa amo sa gihapon nga banwa nga nagpalagyo ang suspect padulong sa syudad sang Iloilo antis ginapatihan nga nagpadulong sa Gimaras. Sa karon natalana nga pag-operahan ang asawa bangod sang naagom nga pilas kag padayon nga naka-confine sa Western Visayas Medical Center. Padayon naman ang verification kag koordinasyon sang kapulisan sa posible ginpalagyuhan sang suspect upod ang kooperasyon sang pamilya sini. Yari ang kabahin sang pahayag ni Police Staff Sergeant Di Malinaw. Bale, pag-abot ako ng kasuspek, manukot ko lang na sa din pa kapikihan pa ng ganis ako naman. Kaya according sa witness, gulpero lang nabatian nga mo na may naglupok. Paglantaw na kita eron to ang isa ka biktima nga igdaron. Then nagpanglaksad din ka pertahan eh. Bali, 3 lang sila. Ang 2 ka biktima kag atong witness. Wala to iban nga tao, bali 3 lang sila. According to sa mga impormasyon, siya na ang tagliyabid ang suspect. Bali, siya mo lang isang nagkadto dito sa pag-review pa CCTV, taas ng motor na ito, nga may toolbox sa likod. Gapal man ang intel sa pamilya mag-coordinate, hatag man sila informasyon kung saan posible nagkadto ang suspect. Din follow-up nila sa barangay Pinagtagan, Gimaras. Verify kung atulid man ito, nagpanago ang suspect. Iniisip ka K5, Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa 6:29 na sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Sa imong nga pagpamahaw tulad nga aga, Ma'am Larry Bell Leisa Caspe, Ma'am Denden, Pastor Adiel Nathan Caspe, Sir Rodney Baroma, Sir Judan Sumaribos, Ma'am Marivic Solero, Sir Danny Agpalo, ipadulundo ng healthy nga kape, Pre-Bio Coffee. Malapit 20 million pesos nga balor sang sabu na recover sa sulod sa isa ka semana sa Western Visayas. K5 Karen sa report.
Nagdangat sa 20 million pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover sa mga units ng Police Regional Office 6 o kon PRO6 umalin sang Pebrero 2 to Pebrero 8. Sa data sang PRO6 nga 36 ka suspect ang naaresto sa 27 tanan ka operasyon, sa 13 ang high-value individuals kag 23 naman ang street-level individuals. Masobra naman sa 2,000 grams ang kabugaton sa mga suspected shabu nga na-recover kag may estimated market value nga masobra 19 million pesos. Nagapanguna naman ang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO sa may pinakadako nga balor sa suspected shabu nga na-recover nga naglabot sa masobra 13 million pesos. Ginasundan ini sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 o kon RPDEU nga may masobra 2 million pesos kag masobra naman 1 million pesos sa Iloilo City Police Office. Ini si K5, Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang D3 Bayo. Gusto mo nga mag-ayos sa trangkaso, Professor Romeo Roming Ditaro dala sa istansya, Kumar Nasser, D3 Bayo. Sa good news, 8 ka graduates sang Central Philippine University o CPU ang nalakip sa listahan sang top notchers para sa February 2026 Respiratory Therapist Licensure Examination. Rank 3 si Mary Rose Balumit nga may 92% nga rating. Kinasundan siya ni Rasta May Del Rosario nga nagtupa sa ika-4 nga pwesto kag may 91.75% ka rating. Lunsay nakakuha naman sang 91% ka rating sa nay Cassandra Obidosa kag Beatrice Marie Salcedo nga yara sa rank 7. Parehong nga rank ka 8 sa Hana Kabangay kag Jaya Marie Devil nga may 90.75% ka rating. Samtang 90.5% ka rating ang naangkon nanay Angelique Claire Manay kag Danica Joyce Hemro Sardoma nga nagapangsyam sa among nga pasinawan rank 1 si April Joy Hidalgo sang Aguinaldo College Dasmariñas nga may 93% ka rating. Sini nga tuig 776 sa 1046 ukon 74.19% ang nakapasar sa pasinawan. Alas 6:32 sa aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics sa Pasig City. Padayon na ang pagpanghanda sang Local Government Unit kag Schools Division Office sang Pasig City para sa 2026 Western Visayas Regional Athletic Association Meet sa Marso 17 Tubtob 22, 2026. Suno kay Dr. Nicasio Frio, Schools Division Superintendent sang Schools Division Office sa Pasig City, nakapatigayon una sa ocular inspection ang tanan nga schools division offices sa tagsa nila ka-assigned billeting quarters. Gidabanta nga magalabot sa 6,900 ka delegation sa 8 ka schools division offices sa Western Visayas ang magapadulong lagip ng mga atleta, coaches kag technical officials. Masako naman ang ginapatigayon nga construction sang Pasig Sports Complex kag padayon man ang improvement sa billeting quarters nga ginggastuhan sang LGU sang Pasig City. Kabilugan nga 25 ka sports events ang hampangon sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet kag duha diri ang hampangon sa gwa sang syudad kasubong sang swimming nga hiwaton sa Iloilo Sports Complex sa Magsaysay Village La Paz kag football nga hiwaton sa Tamasak Arena sa Barotac, Nuevo Iloilo. Las 6:33 sa aga, oras dulong sang Mighty C kag D3 Bayo. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. Sa Balita Regional, Dalagita, ginhubog kag ginhimuslan sang negosyante sa syudad sang Bacolod. Red Salgado sa report. 15 anyos ka dalagita ginaligar, ginhubog kag ginimuslan sa isa ka negosyante. Pamilya desidido ka magpasaka sa kaso. Ginaligar sa 15 anyos ka dalagita nga siya ang ginhubog kag ginimuslan sa isa ka negosyante sa isa ka apartment nga nahamtang sa Lupicina Street, syudad sang Bacolod. Ginsiling sang biktima nga ginsugat siya sang suspitsado kaupod ang iya mga minor de edad nga barkada nga babayi sa isa ka convenience store sa Hirna Street sang Lunes sang gabi para sa promisa nga librehon sila nga magkaon sa isa ka restaurant. Nakibot na lamang ang biktima nga didto sila gindala sa isa ka apartment sa Lupicina Street kag
ginpasulod sa kwarto. Ang paglabot alas 7 sa gabi, sila ang ginpainom sa makahulubog nga ilimnon. Abi naman sa restaurant, tas naghambal sa makaon na kami. Tapos kindiretso yan lang kami galit. Wala to siya nag-inom. Ako to laban ang ginpainom nila. Sa susunod na sa apartment? Okay, ano ang balik? Siya mandaan, galingin na ulo ya. Babalik kami, baladua ang ginapatamaan. Nagsalig ba na biktima nga wala sa may matabo sa iya kabalain bangod ara ba ng iya abyan nga babae kag nobyo sini pero sa dugay nila nga pag-inom sang whiskey ini ang nahubog. Nabatsagan pa nga nagwa sa kwarto ang iya abyan kaupad ang nobyo sini kag sa sila na lamang sa suspetsado ang nabilin sa kwarto pinatay sini ang suga kag ginlak ang pertahan. Naggalingin na akong ulo, tapos duga-duga natulugan ko. Muna nabatsagan ko dahil nga naging patay ang suga kag ginlakan ang pertahan. Tapos? Muna din natabo na dayon ng ging anhan niya ko, ging ubahan niya ko, kag ging pasulod yaya kamot sa tapos muna din ginsulod ya dan iya nga private part. Report gikan sa patrol, kaupod si K5 Santiralios. Ako naman si K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros. K5 News FM. Las 6:36 aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang DTX 500. Mga balaligyaan sa Kalibo, Aklan, ginsulod sang Kawatan, Leonard Viray sa report. Apat ka establishmento sa barangay Kaano ang ginsulod sa nga wala pa makilala nga kawatan. Lakip na diri ang isa ka water refilling station, duha ka sari-sari stores, kag isa ka pork shop. Ginwasak sang mga suspetsado ang grill sang water refilling station, kag ginguba ang kandado sang mga sari-sari stores amo nga nakasulod. Ginotod Manila ang wire sang CCTV camera kag ginpatay ang breaker sang isa ka mga baligyaan. Rason nga wala sang may makuha nga footage. Kapin sa masobra 2,000 ka pesos ang gintaban sang mga suspetsado. Nabili naman ang isa ka pares sang tsinelas nga ginapatihan ginapanang-iyahan sang isa ka kawatan. Suno man kay barangay chairman Vic Mandale, mahimo nga hindi taga barangay Kaano ang mga suspetsado. Kag sa karon nagapadayon pang ginahimong investigasyon sang Kalibo Police Station kag ginakuha pa ang pila ka mga CCTV footage sa lugar agod gimatumod ang mga salarin. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Las 6:37 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang Klinika Spore Biotics para sa Healthy Tummy, Klinika Spore Biotics. Sa K5 Network News, Birth Control Ordinance para sa mga sapat, aprobado na sa syudad sang Dumaguete. Rufa Divero sa report. Inaprobahan na sa huling pagbasa ang Dumaguete City Free Animal Birth Control o ABC Program Ordinance of 2026 na iminungkahi ni Consihal Bernice Ann Elmaco sa Dumaguete City, Negros Oriental. Sa ilalim ng batas na ito, ang pagpapaspay at pagkapon ng mga aso at pusa ay magiging libre na upang makontrol ang dumaraming bilang ng mga gala na hayop sa lungsod. Layunin din itong matiyak ang kaligtasan ng publiko laban sa rabies sa pamamagitan ng pinalakas na programa ng pababakuna. Ang hakbang na ito ay inaasahang makakatulong sa mga may-ari ng alagang hayop at mapanatili ang kaayusan at kalusugan sa buong Dumaguete. Balita, gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa Devero para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kalingawan sa Negros. K5 News FM. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang DTX Premium Coffee, ang organic nga kape. Sa mga pagpamahaw do karon nga aga ti Tanilda Laluyan Laison ni Rosa Colordena kay Vice Mayor Pangga Lamasan Picso sa Tipulo Dueñas, magpangape DTX Premium Coffee. Malapit 50 million pesos nga bilisang smuggled nga sigarilyo na confiscate sa Tarlac. Eileen Cuevas Sanchez sa report.
Nasamsam ng Philippine National Police ang 47.5 milyong halaga ng smuggled na sigarilyo sa isang operasyon sa Tarlac City mula gabi ng Pebrero 9 hanggang umaga ng Pebrero 10. Pinangunahan ng CIDG Tarlac ang operasyon bilang follow-up sa buy-bust noong Pebrero 8 na ikinaaresto ng 4 na suspect. Natagpuan sa 2 sasakyan ang 683 master cases ng iligal na sigarilyo. Patuloy ang imbestigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang mga nasa likod ng operasyon. Balita mula sa Tarlac, Central Luzon. Aileen Cuevas Sanchez para sa Kampiyon na Himpilan, kampiyon sa balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. Ted Aujero Francia. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:40 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang The Power Trio, Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Gintawag ni Senador Robin Hood Padilla nga mahuyang ang mga kabataan sa karon nga panahon. Ginpahayag ini sang senador sa tunga sang pagtalakay sa mga hagna nga children's safety in social media nga mag-regulate sa paggamit sang kabataan sa social media nga gidapatian nakaapekto sa paghurma kag mentality sa kabataan. Sa hearing apisar nagpangayo sang pasensya ang senador apang iya ginpahayag nga mahuyang ang mga kabataan sa karon. Suno sa iya nga hindi kaangay ang mga kabataan subong sa kabataan sang dekada 80 kag 90 nga hindi bingit nagahampang pa sa karsada, makahibalo sa magcamping kag magpakig-abyan bisan ang tinaga nga depresyon ang hindi man uso sadto kag subong lamang niya nahibaluan kag bisan ang bata nga gamay sa karon ang makahibalo na maghambal nga depressed ini. Ginehemplo ni Padilla ang mga pungsod Australia, France kag Italy nga nagbutang na sang regulation sa paggamit sang mga bata sang social media matapos makitaan sang negatibong epekto sa ila nga pagdako. Si Senador Robin Hood Padilla. Ang mga bata po ngayon, sad to say, kung kayong magagalit sa akin, ako, maraming batang magagalit siguro, pero pasensya na kayo. You are weak. Hindi kayo katulad nung panahon namin na hindi kami iyakin. Natuto kami sa kalsada. Natuto kami na wag umupo, umiyak. Nung panahon namin, hindi uso yung salitang depression. Hindi ko nga alam yun kung ano yung depression. Ngayon, batang maliit, sasabihin, I'm depressed. Las 6:42 aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang Mighty C. Parang healthy ka Mary Ann Celeste, Sir Dennis Delphine, Dolsky Dalisay, magtumar sang Mighty C. Naglabot na sa 4.8 billion pesos ang kabugusan nga balor sa mga propiedad nga na-freeze ng gobyerno angol sa ginaimbestigaran nga flood control scam. Lakip sa mga ginasentruhan karon sang Independent Commission for Infrastructure o kon ICI among kapin 28 ka water assets. Lakip ang pila ka yate nga ginapatian na bakal gamit ang pondo sang gobyerno. Gin-confirm ni Undersecretary Abby Paraiso, Executive Director sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center kag head sang Technical Working Group sang ICI nga ang mga salakyan pandagat sakop na sang freeze order sang Anti-Money Laundering Council o kon AMLA. Ginpaatag ni Paraiso nga hugot na ang ilang nga pagpakig-angot sa Maritime Industry Authority para sa verification kag posible madugangan pa ang numero sa mga kumpiskaron nga salakyan. Las 6:43 sa aga, oras dulong sang D3 Bio. Kung ginatrangkaso ka sa Randy Serra, Ma'am Charlene Serra, kay Ma'am Vilma Gabion, kay Ma'am Susan Gabion Galan, tumarka mo sang D3 Bio. Magapatindog ang gobyerno sang kapin 4,000 ka mga bago nga hulot klasihan agud masabat ang kakulang sang classrooms sa bugos nga pungsod suno kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasunod sang ginpormahan nga akon ginpirmahan nga Memorandum of Agreement sa tunga sang DepEd kag Local Government Unit kahapon. Suno sa Presidente, ini ang unang nga hugnat sang masangkad nga classroom building program sang Marcos administration. Suno sa Presidente nga naglabot na sa 145,000 ka classrooms ang kulang sa bugos nga pungsod kabangdanan nga napilian nga magpatuman sang multiple shifts ang mga eskwelahan kag may mga estudyante na nga sa basketball courts
kag sa idalom sang kahoy nagaklase. Ginpatod man sang presidente nga mag-agi sa hugot nga validation sang DepEd ang mga proyekto kag wala sang turnover kung hindi pasado sa standards bilang kabahin sang transparency and accountability. Las 6:44 sa aga, oras sulong sang DTX Premium Coffee. Ginpasugdan na sang International Criminal Court o kon ICC ang hingyo sang kampo ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kag sang prosecution nga magdugang sa mga bagong ebidensya nga gamiton sa hearing. Sa apat ka panid nga desisyon nga may fetsa Febrero 10, ginmanduan sang ICC Pre-Trial Chamber 1 ang defensa kag prosecution nga magpasa sang bagong ebidensya tubtob Febrero 13. Una na nga ginhingyo sang legal team ni Duterte gikan sa ICC nga magdugang sang 78 ka mga bagong ebidensya nga igalakip sa confirmation of charges. Wala naman ini ginkontra sang prosecution, kabangdanan nga ginpasugtan na lamang ini sang ICC. Las 6:45 sa aga, oras ginadulong sang Mighty Sea kag Klinika Spore Biotics. Kung nagakotoy-kotoy ang tiyan mo, Sir Glenn Kaumban, dira sa manang Punay Leon, Iloilo, kay Sir Noy Nilo Serbasa, Pasay City, Sir Ayan Pineda, Ma'am Charlene Serra, Ma'am Sally Cortuna, Ma'am Mary Ann Celeste, Dennis Delfin, Sally Pampliega, magtumar Klinika Spore Biotics. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayos sa trangkaso, Sir Ruben Brillantes, Ma'am Rose Libuna Losanyes, Ninita Del Prado, magtumar sang D3 Bio. Sa Canada, siyam ka mga tawo ang patay kag 25 ang pilason sa madugoon nga mass shooting sa eskwelahan sa British Columbia sa Canada. Sining karon lang gin-confirm sa Royal Canada Mounted Police nga siyam ang biktima sang pagpangluthang samtang ang suspect ang nasapwan man nga wala na sang kabuhi kag ginapatihan nga nagluthang sang iya kaugalingon. Kasunod sang krimen, ginsaraduhan na ang Tumbler Ridge Secondary School kag Tumbler Ridge Elementary School para sa bugos nga semana. Samtang nagpalabot naman sang pagpakigbulog si British Columbia Premier David Eby sa pamilya sang mga napatay sa makalunusbo nga trahedya kag ginpatod ang suporta para sa affected nga komunidad. Las 6:46 sa aga, sa dugang pa nga Balita International, ang balita ginadulong sang DTX 500 para sa normal nga blood pressure, manami nga kaon kag tulog, kumara adlaw-adlaw sang DTX 500. Sa Somalia, 50 ka mga pasahero ang nakaluwas kag 5 ka crew matapos nagtibusok ang eroplano sa Somalia. Sa information, nakaangkon sa technical problem ang Starsky Aviation, isa ka Fokker 50 plane. Pila ka minutos matapos nag-take off sa Mogadishu International Airport. Ang usini naghingyo pa ang piloto sa eroplano nga magbalik apang bangod sa problema napaslawan ini. Makapundo sa runway kag naglapaw bag-o nagtibusok sa manabaw nga bahin sang dagat. Padayon ang investigation sa otoridad may kang tanan sa insidente. Las 6:47 sa aga, karon nga adlaw Webes, sa mga taga-Pasay dayan sa 51 ka barangay, ikaw taga-Dueñas nga nagapamati do karon, taga-Dingle, San Enrique, San Rafael, Banate, Dumaraw, Capiz, Kalinog na malapit sa Pasay. Tingaliti ang libre nga consultation kada Webes sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kung taas imo nga blood pressure, Ma'am Evangeline Apusaga Arorong, Ma'am Ruby Gonzales dira sa Las Piñas, Ma'am Sally Cortuna, Bengbeng Pagtulunan, Ma'am Emilita Posadas Casipe, Sir Leonilo Acopio dira sa Pinagdangan Sentro Saraga, magtumarka mo sang DTX 500. Pero hindi ka mo magbaka sa mga ginalibod sa kabaranggayan ha. Tita Nilda Laison, kayo man ang Merlinda Labadia, dyan sa Poblasyon A. Dueñas, bakal ka mo direkta sa Product Center sa Pasig Branch. Alden Berey, Ma'am Faith Sarasya, Mark Sarasya sa Kadilang Pasig City, Pasig City Vice Mayor Elisar Chavez, Mark Hugo, Macmac Hugo sa Idalom Taytay sa Sambag Highway Haro, sa Tubang sang Trade Field Service, sang MIES, kag sang Verdejo Dental Clinic. Macmac Hugo, good morning. Las 6:48 sa aga. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo.
Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Ladies, para nga wala sang odor under, wala sang langog, gamit ka adlaw-adlaw sang Klinika Spore Biotics. Nagapanguna sa gihapon nga priority ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpasanyog sa industriya sang lubi agud mapabaskog ang production kag mapaayo ang palangabuyan sang cocoa farmers sa bugos nga pungsod. Ginartagan pagtamod sa Presidente sa ikatatlo nga Legislative Executive Development Advisory Council kung saan ginaprobahan ang 21 ka priority bills sa administrasyon lakip ang Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act. Suno kay Palace Press Officer Attorney Clarissa Castro C. Chung. Importante nga sektor ang industriya sang lubi sa ekonomiya sang pungsod. Ilabi na nga kalakipang Pilipinas sa pinakadako nga producer kag exporter sang lubi sa bilog nga kalibutan. Sa reference rate, 191 pesos and 19 centavos ang Kuwaiti dinar, 152 pesos and 89 centavos ang Omani rial, 82 pesos and 91 centavos ang Jordanian dinar, 16 pesos and 30 centavos ang Qatari rial, 81 pesos and 15 centavos ang British pound sterling, kag 65 centavos ang Lebanese pound. 58 pesos and 48 centavos ang United States dollar, 79 pesos and 80 centavos ang United Kingdom pound, 76 pesos and 15 centavos ang Swiss franc, 43 pesos and 15 centavos ang Canadian dollar, 46 pesos and 25 centavos ang Singaporean dollar, 41 pesos and 36 centavos ang Australian dollar, 155 pesos and 13 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 59 centavos ang Saudi Arabian rial, 46 pesos and 7 centavos ang Brunei dollar, 1 peso and 87 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 92 centavos ang United Arab Emirates dirham, 69 pesos and 56 centavos ang euro, 8 pesos and 45 centavos ang Chinese yuan, 11 pesos and 26 centavos ang Brazilian real, 9 pesos and 31 centavos ang Denmark kroner, 14 pesos and 91 centavos ang Malaysian ringgit, 35 pesos and 33 centavos ang New Zealand dollar, 6 pesos and 15 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 67 centavos ang South African rand, 6 pesos and 58 centavos ang Swedish kroner, 1 peso and 85 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Sir Jojo Labdo, kay Sir Gerald de Vera, kay Ma'am Catherine Joy Bale Rogador, sang Sara Road, Pasay City, sa Resty Amado, kay Sir Billboard, sang Light of Glory Taxi Avanza 26, dira sa Mansaya Lapus. Good morning also kay Sir Junito Moreno, ang mekaniko ni 6L ni Lico dira sa Pasay City sa poblasyon Ilawod, Pasay City. Wag ka pamatigid ka daga. Salamat kid. Gerald Burgos Nanangonan, Sally Cortuna, Evangeline Aposaga Arorong, Ma'am Betty Siloso sa Bebot, kay Nini Rose Acol Ordena, Ma'am Aida Amar Ali, Anjo Store and Food House sa Miagao, Iloilo. Ma'am Aida Amar Ali, good morning. Ang sports news ginadulong sang Mighty C sa basketball. Target ni Gilas Pilipinas head coach Timothy Earl Cone nga makaangkon sila sang madamong adlaw para sa pagpanghanda sa second window sang FIBA World Cup Asian Qualifiers. Suno kay Cone nga sa Febrero 16 magasugod ang ilang training camp. Pila sa mga ginahulat pa nga humalampang halin pa sa liga sa Japan, amos na AJ Edo, Dwight Ramos, Kenten Miliora Brown, samtang ang mga player gikan sa Korea, amos na Kevin Kiembao kag Carl Tamayo. May duha ka hampang ang Gilas nga hiwaton diri sa pungsod nga una amo sa Febrero 26 batok sa New Zealand, samtang sa Marso 1 batok sa Australia nga hiwaton sa Mall of Asia Arena. Las 6:53 aga para mahami sa imong mga panit. Ma'am Betty Soloso, panghapon ikaw DTX Beauty Soap. Good morning kay Sir Ray Pahutagani, kay Ma'am Evangeline and Cesar Erecre. Good morning kay Ma'am Mafi May Dumali, Nika Joy Siniegan, Sarvel's Food House, Cañete family.
kay Sir Eric Gose, Ma'am Lori Gose and Sir Beroy Gose sa Dabong Haniway. Good morning. Ang entertainment news inadulong sang Mighty C. Ma'am Annalyn Panis Agravante, Ma'am Mary Ann Celeste, kay Sir Ian Pineda, Ma'am Cheng Soler Tan, Marivic Solero Tan, kay Alberta Hukino, Sir Gino Somagaysay, si Cyril Manabat, magabida sa pelikula nga 18th Rose, Kesha Marie Catalunya Hanay Say sa report. Nangin emosyonal si Cyril Manabat sa isa ka press conference ang 2026 lineup sang Netflix Philippines nga ginpatigayon sang Lunes, Pebrero 9. Gin-promote sang anay child star ang iya pelikula nga 18th Rose nga ipagwa sa Netflix sugod Abril 9. Espesyal gid ang ini nga proyekto para kay Manabat bangod amo ini ang labing una niya nga lead role sa isa ka pelikula matapos ang madugay nga tiniun sang iya pagpakita sang iya talento sa pag-arte paagi sa mga supporting roles. Kaupod ni Cyril sa pelikula si Kyle Echari, isa sa iya malapit nga abyan sa industriya, kag sila nga duwa ang kilalahon bilang Rose kag Jordan nga ila mangin karakter sa palaabuton nga pelikula. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit para look young, feel young, and stay young mga ka K5. Para sa updated nga balita sa showbiz, makatutok lang diri sa Showbiz Balita. Ako si ka K5 Kisha Marie Hanaysay para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mag D3 Bio, gusto mong healthy, mag Mighty C. Blessed morning, good morning, Sir Vernie Diala sa Tohonka Motors. Sir Vernie Diala, pangapi na Sir, DTX Coffee Mix. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C. Lucas! Wake up na! May estudyante, mga empleyado, himos na! May office na subong tapos ng holiday! Tapos naman ang holiday. Holiday kag holiday, no? Sa balitang extra special, Sir Joel Tolentino, Manong Dan Calvo, Ma'am Ruby Gonzales, Sir Vernie Diala, Ma'am Aisha Ahmad, ginapanugutan na sang Sao Paulo, Brazil government ang paglubong sang sapat kaupo ng ilang mga amo. Ang layi ginahingadlan nga the emotional bond nga nagakilala sa mabasko nga relasyon sa tunga sang tawo kag sang house pets. Kilala ang Brazil, Sir Dan Calvo, Manong William Sapanta, bilang isa sa 3 ka mga pungsod sa kalibutan nga may pinakamadamo nga population sang mga sapat nga nagalabot sa 160 million animal companions base sa data sang Pet Brazil Institute. Kinfirmahan ni Conservative Governor Tarcisio de Freitas ang ginatawag nga Bob Coviro Law. Bob Coviro Law nga nagapanugot sa paglubong sa mga sapat sa family cemeteries o museum sa bugos nga estado sang Sao Paulo sa Brazil. Sa kabahin, Sir Bong Escoso, Sir Steven Herardino, Sir Bambu Nava, bangod sa naganubo nga birth rate kag nagtubo nga middle class, padayon nga nagabastog ang pet culture sa Brazil. Nagtaas ang demand sa mga serbisyo para sa mga sapat, lagip ng luxury spas kag hotel para sa mga sapat. Namin kay Ma'am Helen de Vera Gregorio sa Santo Niño Sur Arevalo, Sir Tanu Losabia, Ninero sa Colordena, nga pwede mo doon malubong sa sementeryo, sa patio bala nga gusto mo bala nga kundi be napatay biya amo. Tapos mapatay man niya ayam na, pwede mo doon maimaw Ang mga sapat gid pwede malubong. Kaga mga sapat batasan. Mga animal batasan. Nini Rosa Colordena, Ma'am Anali Bahade, Marivic Solero Tan, Ma'am Annalyn Paones Agravante, kay Ma'am Annali Salvadico Silorio, Tate Esra Swedi, si Ma'am Aisha Ahmad nagkadlaw. Tito Odman, ilubong ang mga animal gid, kag mga animal batasan. Ang mga sapat nga totoo nga sapat, kay may sapat batasan.
Sir Jinray Siman, Mary Ann Celeste, Tata Esra Swede, good morning. Tita Ambing, good morning. Manong Boy Berhamin, good morning. Ma'am Rosemary Agramon, Sir George Ducampo, Sir Danny Agpalo, good morning. Nasa 59 oras, dulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. DTX 500. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Keep right on loving others as long as life lasts, so that you will get your full reward. Magpadayon nga matutom sa imo paglaom sa Dios hasta sa katapusan, para mabaton mo ang imo ginalauman. Hebrews 6 verse 11. The Lord despises every kind of cheating. Ginakangilaran sang Dios ang mga nagapangdaya sa pagkilo ukon pagtakos. Proverbs 20 verse 10, Hulubaton 20 versikulo 10. The man who wants to do right will get a rich reward, but the man who wants to get rich quick will quickly fail. Pakamayuhon gid sang Dios ang masaligan nga tao, pero ang tao nga nagadali nga magmanggaranon pagasilutan. Proverbs 28:20. This is the word of God. How great thou art. How great thou art, blessed morning, Professor Luis Saldivar, Professor Roming Ditaro sa Estancia, Manong Boy Beramin, Sir Ontoy Pingason, Ma'am Percy Abraham Pingason sa Sohoton, Barotac Nuevo, Tabsky Diaz, Bingbing Pagtulunan, Emilita Casipe, Jinray Siman, Sir Steven Hirardino. How great thou art, Helen de Vera Gregorio sa Santo Niño Sur, Arevalo. Boong Escoso, Pastor Bobby Iriman, Vernie Diala, Sir Gideon Aguero sa New Zealand. My soul, my Savior God, to thee. How great thou art. I declare complete healing kay Ma'am Carol, kay Biab Saldivar right now. Be healed, Ma'am Carol. Ang oras, impunto alas 7 oras, kinadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Magpamati sa Health Alert kag Foro de los Pueblos. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.